Sa number 3, 8 ka mga regional offices tuyo magpatukod sa barangay Vista Alegre sa Bacolod. Ginkumpirmar ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga may 8 na ka mga ahensya sa gobyerno ang nagpabutsyag sang ila interes nga magpatukod sang regional offices sa barangay Vista Alegre sa Bacolod City. Lakip diri ang Department of the Interior and Local Government, Department of Environment and Natural Resources, Department of Budget Management, Bureau of Fire Protection, kag Police, Regional Office Negros Island Region. Damlag pa, ginpakita na sa syudad ang posible nga lugar para sa PRO-NIR. Kag handa ang syudad nga maghatag sang 4 ka hektarya nga duta sa barangay Vista Alegre para sa pagpatukod sang ila nga talatapan. May mga ahensya na nga nakapirma sang Memorandum of Undertaking samtang ang iba naman ang nagapadayon pang negosasyon sa syudad. Dugang ni Gasataya, dako ang mabulig sang ini nga mga regional offices agud mapalambo ang ekonomiya sa nasidlangan nga bahin sang Bacolod. Well, that will trigger the economy sa isang lugar. When we say triggered, kung may mga regional centers, they automatically ga-attract sa investors, ga-attract development, ga-attract potential businesses. So, mugid ng number 1 nato. Number 2, opportunity man para sa mga nag-ilistar diri sa relocation site na makapangita o lubrahan, makanegosyo, kag mapakahimo ka naman isa